Limutin ang pag-ibig mo, di na babalik, hindi na babalik. Pilitin mo lang ayusin to, ayoko na sa piling mo, di na babalik, hindi na babalik, di na babalik, di na babalik. Love song, pop music, paborito nga ang pahanon, Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw. te ano pa nahulat mo? I-on ang radyo kag magpamati sa 88.1 Kader FM, 88.1 Kader FM. Sa dilalawan. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo.
Ligawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Upod ka sa amon o Ginoo nga amon Dios. Samtang nagapadayon kami sa pagatubang sa mga halit tugas ang COVID-19 nga pandemya. Subong man sa pag-o nga mga pagpanibag-o politika nga nagdulot sang madalom nga pagbinahin-bahinay sang amon pungsod. Ikaw gid na kahibalo nga kinahanglanon gid namon ikaw subong ang mag-isa agud sa pagpakigbato sa hindi makita nga kaaway. Niini nagdala sang madamo nga pag-antos kag sang mga pagpangduwa-duwa, malapnagon nga pagpanglaton sang masakit, ang kamalahalon sa pag-atipan sa ikaayong lawas, nadulaan sang panangabuhian, gutom, ang malapnagon nga pagkaputo sa mga negosyo kag ang pagkadula sang mga kabuhi. Nagapangamuyo kami sa mga tawo nga yari sa serbisyo publiko, ang mga katawhan sang gobyerno, ilabi na gidyadtong mga nagpabilin nga matarong, kag nagapadayon nga may dako nga handom sang matuod nga pag-alagad kag pagigugma sa pungsod. Tipigan mo sila o Ginoo, kag ihatag sa ila ang kaisog nga ila panindugan ang kamatuoran kag hustisya. Kapay nga ang krisis nga gindala sining pandemya, magadalas ang pagbag-o sa amon panghuna-huna, kag balatyagon sa amon nga tanan. Kapay, ini magatudlo sa amon sa pagpanindugan, labaw sa amon personal kag politikal nga panindugan, kag magliso sa amon padulong sa ikaayo sang tanan. Kapay, kagiyahan kami sang imo espiritu, sa pagsabat nga may kaluoy kag pagigugma sa mga kubos, mga nakulangan sa pagpangabuhi, kag mga maluya nga sektor sa amon sosyedad. Kay tungod kami nakahibalo nga kung ano ang ginahimo namon sa mga kubos namon nga mga kauturan, ginahimo man namon sa imo. Amen. Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:12 na sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo may baluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mayo nga pon banwa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayo nga pon Pilipinas. Mayo nga pon sa aton nga mga uturan nga matag palamati sa 16 ka kabanawanan sa probinsya sang Capiz. Sa 47 ka kabarangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga uturan sa mga kiping naton nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaklan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, kag probinsya sang Guimaras. As far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Mayo nga pon man sa aton nga mga kuturan nga matag palamati, especially sa aton nga mga viewers kag subong man aton mga listeners sa di man nga bahin sang kalibutan, especially sa aton mga overseas Filipinos nga padayon nga nagatutok nagasuporta diri sa 88.1 Kadar FM. Sa gihapon, kini ang aton nga emergency broadcast sa pinaagi sa pagdumala sang Capiz Archdiocesan Social Action Center.
Mayong hapon kag welcome diri sa aton nga pagpangalagad. Para sa Lunes nga edisyon sang Kasak Special Coverage. Petsa 20 sa kita sa bulan sa Oktubre tuig 2020. Bila na lang kadlaw na bilin mga kalagad Nobyembre naman. Padparon naman ang bulan sang Nobyembre to Disyembre naman dayon. Kadasig lang sang panahon, no? Kadasig lang sang panahon kasubong sang pagbuya niya sa imo. Pero dugay ka maradin, no? Anyway, sa liwat, welcome diri sa atong nga pagpangalagad sa din ka man nga bahin sang kalibutan. Kamo nagapamati diri sa 88.1 Kader FM. Sa pangalan sa aton nga station broadcast team, sa aton nga overall chairman. Ano na ko ni address ni aton nga pinalangga, Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Sa pangalan sa aton nga Managing kag Social Action Director Reverend Father Mark Granflor, aton Program Manager Father Francisco Casada Jr., Station Manager Reverend Father Virgilio Ciudadano Jr., Assistant Station Manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Sa pangalaman sa aton Research and Program Head Alagad May Durias, aton Chief of Reporters Alagad Apple Queen Labrador, aton nga mga Technical Director Alagad Mingming Wego kag Engineer RJ Porha, Partner Technical nato Alagad Maria Jean Lorraine Palgos, kaupod sang iyang staff Alagad Ian Dapulasa. Manging kaupod nyo sa pagalagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao ni naman sa Alagad Rio de la Rosa. Hope din nyo kita banawa sa pagdulong sa inyo sa mga balita kag impormasyon. Diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage, tugtog alas 5 kita subong hapon. Sa mga nagasaulog sila nga kadlawan, happy birthday! Sa mga nagasaulog man sa ilang anniversary, happy anniversary! Kag kung ano banda inyo nga ginasaulog subong nga adlaw, kabay pa no nga mabaton ninyo ang padayon nga grasya sang Ginoo kag subong man no ang kabakod sa adlaw nga tanan. Hindi ko mapindot ang kag subong man no ang kasadya kalipay sang kabuhi. Sa mga luyag magpalabot na sila nga mensahe diri sa aton nga pagpangalagad. I-comment lang diri sa aton comment section sa Facebook Live or i-text sa aton nga hotline numbers 0907-621-6650 o kon 0906-246-4650. Ay aton ginapagapasound diri sa aton nga pagpangalagad subong hapon. Kamusta ka mga kalagad? Kamusta nga aton nga makuturan especially no sa mga low-lying areas sang probinsya sang Capiz, sa mga nabukid nga porsyon sang probinsya? Kamusta nga aton nga sitwasyon dira no? Kung mayara kamo dira na monitor mga kabyanan sa madasig nga pagtasang tubig baha or pagkatipag sang duta, report nyo diri no, pwede nyo ma-share diri sa aton nga pagpangalagad kay aton nga tagaan sang nagakig nga pagtamod kag of course i-call nato ang atensyon sa inyong barangay or sang inyong local government unit mga kabyanan. Nagaulan-ulan, no? Of course, dala sa gihapon o konepekto sa gihapon sang bagyo nga si Quinta, especially no sa northern portion sang probinsya sang Capiz. Ginalakipan mga kabyanan no, matapos gipaidaluman sa signal number 1 ang Banwa sang Ibisan, Banwa sang Panay, no? Subong man na Rojas City, Pilar. Okay, so ni mga kabyanan na epekto sang bagyo nga si Quinta. So checkeron man naton ina pinagi no sa aton nga pagpangalagad diri mga kabyanan kay manti mayara man sang gina-send diri nga situational report ang aton karon nga Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ano ba mga balantayan nga balita nga aton pagatagan sang nagakaygo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan subong nga hapon diri sa Kasak Special Coverage mga kabyanan. Para sa aton nga mga pangulong dinalhan sa Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Balita lokal, Archbishop Advincula giningadlan bilang bago nga kardinal sang Simbahang Katolika. Dugang nga balita lokal, Cardinal Advincula emosyonal nga nagpasalamat sa bago nga katungdanan nga gintugyan sang Santo Papa.
Dry run sang paggamit sang QR code para sa COVID-19 monitoring ginpatigayon subong adlaw. Tupad program sang gobyerno probinsyal padayon nga nagabulig sa mga pumuluyo. Kag estado sang probinsya bangod sa Bagyo Quinta aton nga hibaloon. Balita national, GSIS may pautang para sa mga miyembro nga luyag magbakal sang desktop kag sumuman sang laptop. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alright, amo yato banwa ang mga balita nga aton karon pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan subong nga hapon diri sa Kasak Special Coverage. Diri kita na banwa sa lakat sang panahon subong hapon santo man sa latest nga update sang DOST Pag-asa. Hindi ko matulok si pero kon nga pata sa severe weather bulletin number 17 no sang DOST Pag-asa for Tropical Storm Quinta o na Molave mga kabyanan alas 11 kainas ang udto ang bagyo nga si Quinta mentenadong iya kabaskugon kag nagasubay sa bahin sang Mindoro Strait mga kabyanan. Track and intensity outlook ang bagyo nga si Quinta padayon nga nagasubay sa bahin sang westward portion sang pungsod tubtub subong nga hapon. Kag mahimo ini magaliko no sa bahin sang west northwestward adulong sa western boundaries sang Philippine Area of Responsibility o PAR. Bagyo nga si Quinta gina-forecast nga mag-exit no sa Philippine Area of Responsibility buwas sa aga. Mahimo man mag-intensify o mag-re-intensify ang nasambitan nga bagyo kag mangin sa sulod sang 24 to 48 oras mga kabyanan. Sa gihapon expected no nga mga hazards mahimo magadala ini sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga ulan. Subong man no sa bahin sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Romblon, Marinduque, Northern Palawan, lakip ng Calamian kag Cuyo Islands, Calabarzon, Aurora, Isabela, Quirino, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Aklan, Capiz, kag Antique. Ang tail end of frontal system may magadala sang kasarangan tubtub sa mabaskog nga hangin kag ulan sa bahin sang Cagayan, Apayao, Kalinga, Abra, Ilocos Norte kag Ilocos Sur. Ining nasambitan karon nga mga weather systems ang magadala no sang makanay tubtub kasarangan nga pagulan-ulan sa bahin naman sang Metro Manila, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro, Northern Mindanao, Caraga, Visayas, Zamboanga Peninsula, kag iban pa nga porsyon mga kabyanan sang Luzon. Gina-expectar man ang pagbabaha, labi na no ang flash floods, kag rain-induced landslides sa mga sabitan karon nga area, especially sa mga highly or very highly susceptible sining mga nasambitan karon nga katalagman. Samtang Pag-asa Regional Services Division mag-issue naman sang local thunderstorm kag rainfall advisories and kag heavy rainfall warnings as appropriate mga kabyanan. Strong winds, destructive typhoon, no? Mahimo mga kabyanan makatuga sa mabaskog nga hangin. Labi na sa mga areas under tropical cyclone wind signal number 3. Damaging gale to storm force winds areas under tropical cyclone wind signal number 2 kag strong breeze malapit no sa gale condition sa mga areas nga yara gipaidalom sa tropical cyclone wind signal number 1. Lokasyon na konsentro alas 10 kaina no ang mataas na sabitan nga bagyo yara sa 125 km north sang Coron, Palawan upon 120 km west sang southwest sang Calapan City, Oriental Mindoro. Maximum sustained winds 125 km per hour malapit sa sentro nga may pagmaldos nga nagapos sa 150 km kada oras. Forecast movement moving westward sa sulod sang 25 km kada oras. Forecast position mga kabyanan sining sabitan nga bagyo sa sulod sa 24 oras sa buwas sa aga 655 km west sang Tanawan City, Batangas. Sulod sa 48 oras Wednesday morning para sa 1,110 km west sang Central Luzon outside Philippine Area of Responsibility. Ang mga areas nga gipadalom sa tropical cyclone wind signal number 3 Parensya sang 121 to 270 km kada oras ng hangin. Nag-expectar sa lusang 18 oras
ang northwestern portion sa Occidental Mindoro. Lakip na din Abra de Iloga, Mamburao, kag Paluan. Lakip na mga kabyanan ang Lubang Island. Tropical cyclone wind signal number 2. Expectar 61 tub 120 km kada oras nga hangin. Expectar sa sulod sa 24 oras ang Luzon, Oriental Mindoro, bali nga porsyon sa Occidental Mindoro, Calamian Islands kag Batangas. Sa Visayas signal number 2. Northern portion sa Antique, lakip na diri ang Kaluya. Samtang ang iban no nga gin baydalong kagay na sa TCWS number 2 ang gin panubuan na. No? Ang mga areas naman nga gin paydalong sa tropical cyclone wind signal number 1 maka-expecta no sang 30 to 60 km kada oras nga hangin sa sulod sang 36 oras sa Luzon, southern portion sang Zambales, San Antonio, Castilleos, Subic, Olongapo City, Bataan, southwestern portion sang Pampanga. Higit na diri ang Floridablanca, Lubao, Sasmuan, Masantol, southwestern portion sang Bulacan, Gonoy, Paumbong, Malolos City, Bulacan, Obando, May Kawayan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna, Quezon, including Polillo Islands, Marinduque, Romblon, kag northern portion sang Palawan, nakita ding El Nido, Taytay, kag Cuyo Island. Sa Visayas, yara sa signal number 1 ang Aklan, ban nga portion o northern portion sang Antique, Lawaan, Barbasa, Tibiao, Colasa, Sebaste, Pandan, kag Libertad. Iban nga areas, tigin panubuan ako na gingkakas na ang tropical cyclone wind signal number mga kabyanan. Mani karon no, panugyan sa gyapon naton sa aton nga mga kauturan, especially sa mga kauturan naton nga nagapuyo no sa malapit sa kadagatan, kasubaan, kasapaan. Kag subong man sa mga nagapuyo sa kabukiran or malapit sa kabukiran nga maghimog kita sang nagakaigong atikang kag kun may mga pagkatiphag sang duta dira or matas nga kung matas nga tubig baha, insigida nga mag-report sa inyo nga barangay or mag-report no sa inyo nga pinakamalapit nga municipal or city disaster risk reduction and management office. Alas 4:26 Philippine Standard Time. Dili kita mga kabyanan sa mga report no natoy sa coronavirus disease 2019 sa mga kaso sa COVID-19 nga napagkit sa bilog ng kalibutan kon diri man no sa pungsod Pilipinas. Sa report no sa Worldometer ang COVID-19 cases sa bilog nga kulbugos nga kalibutan mga kabyanan nagdangat na sa 43,374,933 ako na 43,334,933. Ang total number of deaths diri no nagalabot na sa 1,159,472. Ang mga nagayo yara sa 31,915,705. Mga aktibo nga kaso yara sa 10,299,756. Sing nga simbitan karon nga mga numero ang naka-experience sang mild condition 99%, which is 10,221,954. Ang mga na-experience sa serious o critical condition 1%, 77,802. Sa closed cases mga kabyanan 33,075,177. 96% rin ang nag-ayo na o kung na-discharge. Rin na naglabot ini sa 31,915,705. Ang total number of deaths as mentioned, no, 1,159,472 mga kaabyanan. Sa report sang Department of Health Philippines, lay naman ni Alagad Jean ang ilang update subong. October 26 mga kaabyanan. Dalang daw naglingin ulo ko siniwani. Dendere. Ano na? Gin Tagalog. O kung muna gin man. Muna sang bago or may bago gid. Dalang no sa aton nga mga kalagad kay mayara kita sang latest nga update sa Department of Health Philippines. Ginagat-akat nang nato no ang correction ta. Kay manti daw bulubago ang ilang or ang system lang ini sang Facebook ya. Okay.
As of October 26, 2020, ang Department of Health nakapag-kit sang dugang nga 1,607 ka mga dugang nga kaso sang COVID-19. Samtang 245 naman ang nag-ayo kag 62 mga kabyanan ang nadugang sa mga numero sang mga nagtaliwan. Overall, confirmed cases nga nabalag sa Pilipinas yara sa 371,630. Sa din ang total active cases yara sa 36,333 mga kabyanan. Ang mga nag-ayo ko naka-recover na yara sa 328,258. Ang mga nagtaliwan nagdangat na mga kabyanan sa 7,039. Ang mga nakabalag sa kaso, pag pinakamataas nga kaso subong adlaw, ginalakipan sa Davao City 90, Cavite 88, Rizal 74, Negros Occidental 68, Quezon 68 mga kabyanan. Liton kita mga kabyanan sa update diri sa Western Visayas akon Region 6 ang report nagikan sa Center for Health Development sang Department of Health Region 6 mga kabyanan. Ang total COVID-19 confirmed cases yara na sa 15,760. Sa diin sa mansambitan nga numero 3,095 diri mga aktibo nga kaso as of October 25, 2020. Nakabalag ini matapos nakabalag sang 166 ka mga panibagong kaso kahapon nga adlaw. Nagdirigipan sang Iloilo City 61, Negros Occidental 40, Iloilo 23, Bacolod City 21 kag Capiz mayara sang 18 mga kabyanan. Sa mga active cases, ang asymptomatic diri yara sa 77.93%, mild 16.93%, severe 4.52%, kag for verification pa 0.52%. Naliton kita mga kabyanan diri sa probinsya sang Capiz santo sa report man as of October 25, 2020. Report sang Provincial Health Office status update. Ang kaso sang COVID-19 nagdangat na sa 775 diri sa probinsya sang Capiz. Sa diin sa mansambitan nga numero 86 ang nagapabilin nga aktibo. 648 ang mga nag-ayo ko naka-recover. Samtang 41 diri mga kabyanan ang nagtaliwan. Sa mga kaso, ang suspected cases diri yara sa 198, locally stranded individuals 125, returning overseas Filipinos 42, high risk contacts 335, kagiban pa yara sa 75. Overall nga kaso 775 mga kabyanan santo sa datos sang Provincial Health Office mga kabyanan. Try naton kuha update nagikan sa syudad sang Rojas kung bala may napagkit nga dugang nga mga report sang COVID-19. Oras nato nas 4:32 diri sa aton nga pangalagad mga kabyanan. Santo sa report kay gipagwa sa official Facebook page ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas. 18 ang dugang nga kaso kapon diri sa syudad sang Rojas. Ini ginalakipan sa mga masunod mga kabyanan. Case number 437, 31 anyos nga health worker sa pribadong ospital pumuloy sang St. Francis Subdivision, Barangay Tangke. Case number 438, 47 years old nga babae health worker sa RMPH pumuloy sang Barangay Dinginan Sentro. Case number 439, 29-year-old nga babae health worker sa RMPH pumuloy sang Barangay Dinginan, Ilawod. Case number 440, 69 anyos nga babae barangay official frontliner sa Barangay Banica. Siya nagapuyo sa Acevedo Road, Banica, Rojas City. Case number 441, 50 anyos nga babae pumuloy sang sitio Loyo, Colasic, close contacts ng nauna nga positive case. Case number 442, katuig nga bata nga babae pumuloy sang sitio Loyo, Colasic, close contacts ng nauna nga positive case. Case number 443, 31 years old nga lalaki pumuloy sang Margarita Street, Barangay 11, close contacts ng nauna nga positive case. Case number 444, 24 anyos nga babayi, pumuloy sang Urban Poor, Banicat, Tulay, close contact sang nauna nga positive case. Case number 445, 36 years old nga lalaki, garbage collector sa city government, kag pumuloy sang Rizal Street, Barangay 5, siya close contact sang nauna nga positive case. Case number 446, 70-year-old babayi, record keeper sang barangay, pumuloy sang San Roque Extension, Barangay 8, close contact sa nauna nga positive case.
Case number 447, 35 anyos nga babae pumuloy sa San Roque Extension, Barangay 8. Close contact sa nauna nga positive case. Close contact ako na case number 448, 58-year-old nga lalaki, pumuloy sa Tres Arcangeles, Lawaan, close contact sa nauna nga positive case. Case number 449, 67-year-old nga lalaki, pumuloy sa Railway Street, Barangay Punta Tabuk. Case 450, 65-year-old nga babae, pumuloy sa Ilieta Street, Barangay 1. Case number 451, 73-year-old nga babae, pumuloy sa Dulunan, Bolo. Kag case number case 452, 45-year-old nga babae, residente sa Dulunan, Bolo, Rojas City, isa ka negosyante. Case 453, 43 anyos nga lalaki, loan officer sa isa ka car company. Siya pumuloy sa Sorongon Subdivision, New Road, Banica. Case number 454, 26 anyos nga lalaki, isa ka delivery boy, temporaryo nagapuyo sa Datili Street, Barangay Tangke, apang residente sang Kaidkid, Kimambusaw. Ag may dugang man nga recovered cases. Case number 380, 57-year-old nga lalaki, isa ka manunudlo, pumuloy sang Barangay Kulasi. Sa karon ang syudad sang Rojas mayara sang 46 ka mga aktibo nga kaso, 380 ka mga recovered cases, kag 29 mga kabyanan, total number of deaths sa diin kabugusan nga confirmed cases nga napagkit sa syudad sang Rojas yara sa 454. Oras na to sa Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:35 diri sa aton nga pagpangalagad sa pagbalik naton. Aton nga mga ginpanyada nga ikaw na pagbalik lang. Ginpanyada nga headlines mga kabyanan, akong pangdan sa aton nga mga balita. Standby sa aton nga mga uturan, magabalik ang Kasak special coverage matapos ang pila ka mga importante nga pahibalo. Standby. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Oras naton sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 4:37 diri sa aton nga pangalagad, balik diri sa Kasak special coverage. Dali kita banwa sa pagdulong sa mga balita nga natipon sang 88.1 Kadar FM News Team. Sa labing unang nga balita, Archbishop Advincula ginhingadlan bilang bag-o nga cardinal sang Simbaang Katolika. Para sa pagatagligwas ng balita, yara sa line number 2. Number 2, Alagad Apple Queen Labrador, standby sa imong nga report. Kasak special coverage. Kasak special coverage. Alagad daw sa report list kami. Ginanunsyar ni Papa Francisco sa Yesini Sunday Angelus sa Vatican nga may mga bag-o nga kardinal nga main kabahin sa consistory sa Nobyembre 28 kakalakip diri ang Arsobispo sang Capiz nga si Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD.
Si Cardinal Advincula amo ang ikasyam nga Filipino Cardinal, kaupod nanday Orlando Quevedo, Luis Antonio Tagle, Gaudencio Rosales, Jose Sanchez, Ricardo Vidal, Jaime Sin, Julio Rosales Cagrufino Santos. Sa edad nga 68 anyos, isa siya sa siyam pagid nga cardinals nga mahimo makaboto sa conclave apang ang apat nga nabilin nagaedad sa masobra 80 ka tuig. Siya man ang ikaapat nga buhi nga Filipino Cardinal kaupod nanday Rosales, Quevedo kag Tagle nga mo ang nagaserbe sa karon nga Prefect of the Vatican's Congregation for the Evangelization of Peoples. Si Rosales kag Quevedo naman nga pareho nagaedad sa masobra 80 ang hindi na pwede makaupod sa conclave agud nga makaboto kun maabot ang tion nga magaelihirnas sa bag-o nga Santo Papa. Ang bagong nga napilian nga cardinal sa karon nagaserbe bilang arsobispo sa Capiz, humalin pa sang January 2012. Ang nasambit nga arsobispo nga sama sa ginatawag sang mga kapisnon nga Monsignor Joe ginbata sa munisipalidad sang Dumalag, Capiz, kag ginordinahan bilang pari sa Archdiocese sang Capiz sang tuig 1976. Sang tuig 2001 siya ang ginappoint nga obispo sang San Carlos sa sulod sang 10 ka tuig hasta nga ginhalin ini siya sa Capiz bilang ikaapat nga arsobispo. Nagaserbi man ini sa karon nga Vice Chairman of the Committee on International Eucharistic Congress and the Office on Women sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Ang iban pa nga na-designer nga cardinal amo Sunday Washington Archbishop Wilton Gregory, Maltese Bishop Mario Gresh, nga nangin Secretary General of the Synod of Bishops sang Setyembre, kag ang Italian Bishop Marcelio Semeraro, nga amo ang Prefect of the Congregation for the Causes of Saints sang sinigid lamang nga bulan. Kag magabaton man sang pula nga kalo ang Italian Capuchin Father Raniero Cantalamessa nga nagaserbe bilang preacher to the papal household humalin pa sang tuig 1980. Kay tungod nagaedad na ini 81 anyos, ini naman hindi eligible para magboto sa masunod nga conclave. Ay iban pagid nga appointed sa College of Cardinals ginalakipan ng Archbishop Celestianos Braco sang Santiago, Chile, Archbishop Antoine Cambanda sang Kigali, Rwanda, Bishop Cornelius Sim, Vicar Apostolic sang Brunei, Archbishop Augusto Paulo Luhodice nga naging Rome Auxiliary Bishop, kag nagaserbi sa karon nga arsobispo sang Siena Colle di Val di Elsa Montalcino, Italy, kag Father Mauro Gambete, Custos sang Sacred Convent of Assisi. Upod nanday Cantalamessa, ang Santo Papa nagpangalan man sang tatlo nga makabaton sang pula nga kalo, apang hindi na mahimo makaboto sa conclave, nga ginalakay pa ni Emeritus Bishop Felipe Arizmendi Esquivel, sang San Cristobal de las Casas sang Chiapas, Mexico, Archbishop Silvano Maria Tomasi, Permanent Observer Emeritus to the United Nations Office and Specialized Agency sang Geneva, kag Enrico Ferroce, Parish Priest sang Santa Maria del Divino Amore sa Castel de Lava, Rome. Kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alright, madamog na salamat Alagad Apple Queen Labrador sa gidulong nga report diri sa aton nga pagpangalagad. So, isa kadako nga kadungganan ini no diri sa hindi lamang kay Monsignor Joe kundi sa bilog nga Archdiocese kag probinsya sang Capiz. Di matapos nga sa madamo no nga mga obispo o kon archbishops sa bilog nga kalibutan, isa siya sa 13 ang mga panibagong nga kardinal sang Roman Catholic Church. Para sa paghatag dugang no sang detalye sa naging kaundan man sang iya sining mensahe matapos sang interview no with Father Emil Caina Sangaga, ang sobispo no kag the now Cardinal Advincula, emosyonal mga kabiyanan nga nagpasalamat sa bag-o nga katungdanan nga gintugyan sang Santo Papa. Para sa paghatag liwas sa nga balita yara sa line number 2 si Alagad May Doria, standby sa imong nga report. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Alagad May sa report is coming.
Nangin emosyonal sa iya pagpasalamat si Most Reverend Jose F. Advincula Jr. DD, Arsobispo sang Capiz, sa bago sini nga katungdanan bilang kardinal sang Simbahang Katolika. Sa isa ka interview kaupod si Reverend Father Jose Arturo Emilio Arbatin nga nagaserbe nga spokesperson sang Archdiocese, gintuad sang bago nga pili nga kardinal nga wala ini gadahom-dahom sa nanging proklamasyon sang Santo Papa kagabi matapos ang ginhiwat nga pagpangamuyo sang Angelus. Suno kay Cardinal Advincula nga nakibot ini sa balita bangod kasubong sa pagpili isang obispo, may nagapanalawsaw nga kaangot sa iya nakaangot sa iya kag dugang pasini nga basi nagsala lang ang komunikasyon bangod sa isla sang Panay. 3 na nga daan sila ka obispo ang may kasubong Jose ang pangalan. Dugang pasini nga nakabatyag man ini sang kahadlok bangod sa dako nga responsibilidad nga nakaatang apang suno sa bago iliher nga kardinal. Isa ini kadako nga dungog hindi lamang sa iya kundi sa bilog nga arkidiocese kag probinsya sang Capiz. Gintuag dugang ni Cardinal Advincula nga isa ini sa mga pamaagi sang pagkilala sang Santo Papa sa sahi sang pagtuluhan sang katawhan sa Capiz kag mahimo nga nakaabot sa iya ang mga ginadihon nga paghimudos sang kaparian nga mga mapatubo ang Kristohanon nga pagtuluhan. Kadugang sa iya pagpasalamat nagabagabay man ini sa tanan nga padayon nga pagpangamuyo sa iya sa padayon nga paggiya sang Dios nga mangin matutom sa mga buluhaton sa panibag-o nga katungdanan. Kaupod mo sa pagalagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao. Ini sa Alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM. Kasang Special Coverage. Kasang Special Coverage. Alright, madamong salamat Alagad May Durias sa gidulong nga report diri sa aton nga pangalagad mga kaabyanan. So matuod no nga dako nga kadungganan ini diri sa aton sa Capiz kag labing una nga kagayunan no ining nasambitan karon nga proclamation o nasambitan karon nga maayo nga balita tapos nga giningadlan no ang isa na ako na mangin isa sa 13 ka mga kardinal ang aton nga pinalangga nga Senior Arsobispo. Bisan kita man no diri sa kagabi no pagtawag niyo sa akon actually hindi ko yung magpati. Kay ginatatiawan yung ko permi. Pero kung aton nga padalman no sa mga nahimo no sang aton nga pinalangga nga Senior Arsobispo di makabig no nga makabig nga deserve gid no sining aton nga Senior Arsobispo ining kadungganan kag slash katungdanan no, bilang bago nga kardinal sang Simbahang Katolika. For the information of everyone, si Monsignor Joe hindi lang sang canon lawyer kundi isa ka environmentalist no sa aton sini pagpatigayon mga kabyanan sang mga tree planting or tree growing activities. Wala gid ini no nagakapalta sa pag-upod good nga magpananom especially sa mga mga sahi sang kahoy no mga native nga sahi sang kahoy nga masiling dako no nga ang bulig sa pag preserve sang aton nga dunang manggad kung sa aton nga palibot mga kabyanan. So wala lang ini siya nagpatubo or nagapalambo sang pagtuo no sang Kristiyanong katiningban diri sa Archdiocese of Capiz or even no sa Negros sa San Carlos kundi nagapatubo man ni siya sang mga puno sang kahoy nga magaserbe no nga dako naton nga hinganiban batok sa anuman nga sahi sang kalamidad, which is why no nga ginasaluduhan tagid ang aton nga Senior Arsobispo sa kay isa sa mga kausa no sang aton nga gobyerno subong especially sang provincial government no sa pagpamuno sang Kapenro no kay Attorney Emeline Arboleda Dipon ang pagpananom sang 1 million trees hindi lang sa isa kadlaw kundi sa bilog nga tuig mga kabyanan kag amo ni nagsabat man ang Social Action Center kag wala gid nagpangduwa-duwa ang aton nga Senior Arsobispo para mag-upod sa sini nga kausa. So kung kaisa una pa ni siya dito sa Barangay Agnaga. Diri naton no gin pangunahan sa sang una no ang pagpananom sang puno sang kahoy bilang suporta man sa programa inisyatibo sang provincial government mga kabyanan. Kag magluwas sini bisan pa man kuton no pa si Bishop sa mga tanom diri sa sa compound sang St. Pius. Ibalaan niya mga pangalan.
Okay, sa danaw ya man gani kami kay kita no kami ang uling tubo pero nalipatan namon mga kabyanan kuno mga pangalan o kuno sahi isang kawi na pero kung si Bishop imo pamangkuton sigurado balaan niya gina kag magluwas sina mga kabyanan no si Bishop Joe is a silent worker man wala na hindi masami makita no ang aton nga senior archbispo pero mabatyagan mo nga nagatrabaho kag nagahatag sang aksyon sa mga ginadangop sang aton nga mga tumuluo diri sa Archdiocese sang Capiz. That is why nga sa amon nga part well deserved gid no ining bag-o nga katungdanan ining bag-o nga assignment hindi man assignment bag-o nga dungog no nga ginhatag sa kay Bishop Joe kag Danao no Cardinal Advincula. So sa bilog nga hubon sang 88.1 Kader FM kag sang Capiz Archdiocesan Social Action Center kami atag sang pagsaludo kag panginbulahan sa aton nga pinalangga nga Senior Arsobispo aton pinalangga Jose Cardinal Advincula Jr. DD. Nyor, ay lang kami din nyor. Sa gihapon, no? Padayon nga magaupod sa imo. Bulig sa imo, no? Sa aton nga kausa sa pagpalambo sang pagtuo o pagtuluhan diri sa Archdiocese of Capiz and of course sa kausa naton for the environment. Kagina no sa nakita ninyo gaina play naton ang video ni Cardinal Advincula tinang emotional ni sa mga kabyanan. Ang bisan kami man diri no alos tanan kita na nakibot kag na surprise sa sining sambitan karon nga maayong balita. So kabay pa no ginahinyo man naton sa inyo kadungan man sa pagpasalamat ni Cardinal Advincula ang padayon naman ninyo nga pagpangamuyo mga kaabyanan mga kaalagad namon nga sa iya sini no nga bag-o nga misyon bilang kardinal kabay pa nga padayon naton siya nga pag-aupdan kag idangop naton sa aton nga mahal nga Dios ang pag-ubay at paggiya sa iya kag agudto nga mahimo no ang iya nga mga responsibilidad nga may katutom kag pagpalangga sa aton tanan-tanan. Ang hindi ko malipatan sa ginambalya kagaina. Hambalya anay quote, Ginoo imo ini ang simbahan. Hindi ini akon. Gamita lang ang mga tumuluo, gamita lang ang mga kaparian, kag gamita lang ako para sa pagpalapnag sang imo ginharian. Diri pa lang mabalaan naton mga kabyanan kung ano nga sahi no upon na klase sang obispo nga aton nga pinalangga nga kardinal. Kag diri pa lang imo mapamalandungan kung nga gintugyan ini sa iyang dako nga obligasyon o kon responsibilidad. Sige, oras nato nas 4:51 diri sa aton nga pangalagad. Dugang naton nga balita mga kaabyanan diri sa Kasak Special Coverage. Dry run mga kabyanan. Dalang nadula. Kasak Special Coverage. Kasak Special. Dry run sang paggamit sang QR code para sa COVID-19 monitoring gid patigayon subong adlaw para sa sila nga balita. Abi ko mabalik. Kapang hindi ka dayaw. Nagsugod na subong adlaw ang dry run sang Digitized Rojas City Epidemiological Contact Tracing System o kon DIREX ngagin pangunahan sa mga empleyado sang gobyerno lokal sang syudad. So nang kami Ronnie Dadivas, labing una ini nga kayunan nga matestingan ng digital contact tracing platform pinagi sa mobile application nga kabahin sa inobasyon sang Rojas City Information Communications and Technology Team. Pinagi sini nga inisyatibo igapakita lamang sa mga empleyado ang Rojas City ID nga gin-download sa application sa diin napakit diri ang QR code nga nagaserbe kulawaan sang impormasyon sang individual. Sa tion nga mangin mabinungaw ng pagtuon sarang manini magamit sa mga commercial establishments, pampubliko kag pribado nga mga opisina, mga eskwelahan kag mga mataw nga lugar sa syudad sang Rojas. Maluwas nga magamit ini para sa contact tracing, data gathering kag management batok sa coronavirus disease o kon COVID-19. Una nang gigpayag sang alkalde nga makahatag man ini seguridad sa pumuluyo bangod mahimo hindi mapanugutan nga magsulod sa establishmento kon opisina ang individual nga nalakip sa high risk contact kon suspect list. Dugang pa diri nga madasig man nga may baluan ang mga persona nga nagalagaw nga dapat yara para sa o kunyara pa sa mga quarantine facilities nga mahimo makahatag dugang nga katalagman sa publiko. Kasak Special Coverage.
So maayo ini nga inisyatibo mga kabyanan no as mention naton sa maniligad nga pagpangalagad sa Kasak special coverage bangod nga downloadable kag free man ini sabitan karon no nga ID bali ma-fill out ka lang sa form sa application nga i-download nimo then pagkatapos na i-print mo ang ID nga ina kagamo na no ang ID nga may QR code amo na pakita mo kung magsulod kay example sa Robinson kung upod sila sa sining sabitan karon nga inisyatibo or sa iban pa no nga mga establishment commercial government offices or private offices mga kabyanan diri sa Kasak maayo man ni alagad no nga sa diin hindi na kinahanglan nga magsulat kato sa form bala no for contact tracing kundi pa scan mo lang ang imong ID kag dira makita man kabyanan kung ikaw bala pwede nga magsulod sa sinang opisina or establishmento or hindi or nalakip bala ikaw sa mga high risk contacts no or sa mga suspected cases kung sa listahan sa mga suspected cases or basi dapat ara ka pa sa quarantine area kung facility nga managlagaw ka so pinaagi sini hindi lang ma-monitor no ang mga kauturan naton or makontak ang mga kauturan naton nga posible no nagpakig-upod sa mga positive cases confirmed cases mga kabyan kundi ma-monitor man no ang mga tiga-ulo no nga mga kauturan naton kay pinaagi sini diri kag madasig maibaluan sa pinaagi system nga innovate sang ICT team sang Rojas City diri makita mga kabyanan no ang information related sa imo kay automatic man ya no example Real de la Rosa tapos ara ko sa mga suspected cases nga listahan automatic makita na dira sa machine kag makita sang gwardiya no nga ay sir are you pangalan suspected cases nga managwa ka o di ba dasig dayon ang information dasig madakpan kag dasig manaton no matatapan kag mahatagan sang solusyon ang pagduging sang kaso sang COVID-19 hindi lang diri sa syudad sang Rojas kundi man sa bilog nga probinsya sang Capiz. Kag hopefully no ang probinsya sang Capiz mayara man sa kasubong sini nga inisyatibo mga kabyanan. Agud to mas mapadasig, mas mapasangkan naton ining sambitan karon nga contact tracing efforts no sang probinsya nga sa diin hindi na kinahanglan magulat pa no. Sa radyo dyan. Dalang. Naka-on yung mic ko. Dalang sa tayo makalag. Wala na ka tunog sa radyo, wala. Dari na lang, daddy. Naman sa lagad. Yan yung... Ipasimandan pa pala. Dalang, nasa aton nga mga... Okay na? Liwat na... Sige, liwat. Sa dugang naton nga balita mga kaabyanan, tingtupad program no sang gobyerno probinsyal. Aton nga mga pumuluyo. Sa kaundan sini nga balita, iyara sa line number 4, alagad iyan. Please come in. Hello? Langgid. Standby sa aton nga mga kaalagad. By done? Kasi pwede man sa di ka, ka live Sige, balikan naton si Alagad Ian Dapulasa mga kabyanan. Diri kita na sa estado sang probinsya bangod sa Bagyo Quinta mga kabyanan no. Santo man sa ginpagwa nga datos sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Ibalo naton no diri sa situational report mga kabyanan. Based sa PDRMC Capiz Opsen monitoring following weather situations sa mga munisipyo. Cuartero, cloudy skies with scattered rain showers. Dao, cloudy skies with light rains. Dumalag, light rains. Dumaraw, cloudy skies. Ibisan, cloudy skies. Amindan, cloudy skies with scattered light to moderate rains. Maayon, cloudy skies with light rains. Mambusaw, cloudy skies. Panay, cloudy skies with light rains. Panitan, cloudy skies. Pilar, cloudy skies. Pontevedra, cloudy skies with light rains. President Rojas, cloudy skies. Rojas City, cloudy skies with intermittent rain showers. Sa Pian, cloudy skies with light rains. Tapas, cloudy skies. Kag Sigma, cloudy skies with light rain showers mga kabyanan. Water level
sa mga kung kasubaan no sa tapas 3.15 meters, Cuartero 6.63 meters, Dao wala pa data, Mindan 3.53 meters, Mambusaw 8.15 meters, Sigma 3.15 meters, Maayon 5.57 meters, Panitan no data, Pontevedra 5.7 meters mga kabyanan. Cumulative rainfall reading as of 8 a.m. kaina no, Partero wala, Dao no data, Dumaraw 1.5 millimeters, sa Mindan 2.2, Maayon 0.2, Mambusaw no data, Panitan, Pilar, President Rojas no data, Ross City, Kitapas wala man no. Effects no sa Maayon, Barangay Fernandez flooded rice fields kag barangay roads no, but still possible sa tanan sa isang salakyan. Total municipalities or city flooded isa no, total barangays flooded isa, total barangay with flood water subsided wala pa, barangay flooded as of 8 a.m. isa mga kabyanan, wala sang na-report ng casualties as of the moment. Sige, ara na sa report talagad iyan standby. Naglabot naman sa 223 ka mga benepisyaryo sang tulong panghanap buhay sa mga disadvantaged displaced worker o kontupad program ang nakabaton sang cash out sang nagligad nga adlaw. Sa pagpanguna ni Governor Esteban Eban Contreras kag Public Employment Service Office Manager Jan Beldia, ginbaton sang 122 ka benepisyary gikan sa Banwa sang Sigma kag Mambusaw, kag dugang diri ang 101 ka mga benepisyaryo gikan sa Banwa sang Ibisan ang tig 3,950 pesos nga bulig pinansyal sang gobyerno probinsyal pinaagi sa nasambit nga programa. Bangod sini ginpabutyag sa mga benepisyaryo ang ila pagpasalamat sa gobyerno bangod dako ini nga bulig ilabi na sa kalabanan sa ila na dulaan sang pangalangamuy-anan bangod sa epekto sang coronavirus disease o COVID-19 pandemic. Inpayag naman ni Governor Contreras na wala nagauntat ang gobyerno probinsyal sa paghimo sa mga tikang para sa mga apektado nga kapisnon kasubong sa ilang nga tuman nga nahalitan sa pandemya. Gipaabot sini ang dugang pagpasalamat sa pagpatinguha sa benepisyaryo nga namabuligan man ila komunidad pinaagi sa panglimpyo sa sulod sa napulo ka adlaw. Kaupod mo sa pag-alagad sa Ginoo pinaagi sa pagserbisyo sa tao ini si Alagad Iyan para sa 88.1 Kader FM. Kasa Special Coverage. Kasa Special Coverage. Alright, madamog na salamat Alagad Iyan dapula sa sigidulong nga report diri sa aton nga pangalagan. Sudugang naman mga kabyanan ini sa numero sa mga benepisyaryo sang tupad programa. Kag congratulate ginaton no, ginapanginbulahan ginaton ang gobyerno probinsyal pinagi sa Peso kon Public Employment Service Office no, nga nagdihon sa nasabitan nga inisiatibo nga mabuligan naton nga okturan, especially ang manudulaan sang trabaho sining pandemya no. Ini sila nagapanglimpyo sa sulod sang napulo ka adlaw kag 3,950 tanan ang ilang kabugusan sa sulod sang pulo ka adlaw. 395 pesos per day ang sweldo sa ila. Kumbaga daw cash for workman nga kasubong sang DSWD no nga programa. Ini under naman sa provincial government sa Peso office no. Kag kabay pa mas madamo pa gid no nga mga kutura naton ang mabuligan sining sabitan karon nga programa mga kabyanan. Special Coverage. Kasa Sa dugang nga balita national. Ginlunsar sang Government Service Insurance System o GSIS sa isa computer loan program agud mabuligan ng mga miyembro sini sa ilang trabaho kag online classes. Suno sa GSIS, mahimo nga makautang ang mga kwalipikado nga miyembro sang tubtub sa 30,000 pesos agud makabakal sang desktop o kon laptop computer. 3 ka tuig nga ang gitan-ay sang GSIS agud mabayaran ang utang nga may interest nga 6% kada tuig. Otomatiko nga igaiban sa sweldo sang borrower ang amortization. Suno kay GSIS President kag General Manager Rolando Ledesma Makasay, may man nga gamiton ang loan sa Wi-Fi expense ang miyembro o kon sa load para sa data nga paggamiton pa ng lit nga kinahanglan mag-access sa internet. Dugang pa sini mahimo nga makautang ang mga miyembro kung sila ang aktibo nga miyembro nga nakabayad sang at least 3 ka bulan nga premium, mayara sang permanent appointment, wala naka leave of absence without pay ang status, wala sang anuman nga administrative o kon criminal nga kaso, wala sang
arrears o kon anay nga utang nga dapat pa bayaran sa GSIS Financial Assistance Loan o kon GFAL, wala sang past due nga utang sa GSIS, magluwas lamang kon housing loan ini. Kag kinahanglan nga may net take home pay nga hindi magdubo sa nagakaigo nga General Appropriations Act. Pagkatapos kuhaw ng tanan nga obligasyon sa mga kwalipikado, diretso ini nga i-credit sa GSIS e-card o kon Unified Multipurpose Identification o kon UMID card sang miyembro ngayon pabalo sang GSIS pinagi sa text message o kon email. Sarang nga mag-apply sang computer loan over the counter sa mga GSIS branches kag extension offices sa nationwide o kon sa GWAPS kiosk suno sa nasambit nga ahensya mga kabiyanan. So manami mani nga nga programa sang GSIS ha. Problema diri basta mag-utang kay may interest gina yan no. Bisa na mapa-public or private ka man. Ano ta? Amo na yang kabuhi no. Dugang sa buwis mga kabiyanan. Pero tani bala panumdumon man naton no, especially sa mga sa gobyerno. Birthday niya. To. Wala ka ginagambal gina pa. Ano kamanti mga anak kayaman. Pero sa liwat mga kaalagad no, manami ning inisyatibo sang Government Service Insurance System. Yang SSS daw again. May ara sa SSS, pwede ka nakalon. Hindi naman kami pwede ka loan kaya wala naman kami nag-loan. Sige, oras na to na 5:05 punto diri sa punto. Alas 5:05 diri sa aton nga pagpangalagad sa Kasak Special Coverage. Mayo nga po lang anay kay Ma'am Lani Frio, kay Father Benji Faraon, kay Mama Ming no, Tita Carmen Wego, salamat isa para nga pag suporta diri. Sige. Mayong pon kag happy birthday sa kay. Sige pangalan. Madam Chona Balgos. Kung nasa diin ka man, preparayin na kami padala lang di. Ginapaabot gid na namon no sa bilog nga bon sa 88.1 Kadar FM kag sang Kasak. Ginapaabot gid namon ang pagpanamyaw sang isa ka manipayon, mabinungahon, mapinalanggaon nga pagsaulog sang imo kaadlawan subong. Sa liwat happy birthday kay Madam Chona Balgos. Mayo nga pon man dira no sa mga Tres Maria sang Hibaka mayon, kay Maria Lorin, kay Maria Cheska, kay isang isa? Maria Camille. Ay si sorry lang biya, nalipatan na. Kay Maria Camille, kay Dodoy, kay Nonoy. Kay si Maria Jean Aridri. Actually, Madam Chona, hindi gusto ni Maria Jean nga tamyawon ka mo. Kami na nagpilit sa iya nga tamyawon kagid namon. Ano man ning bata mo di man? Padali lang kami diya. Okay na kami sa manok da. Maraming salamat sa tanan-tanan nga kalagad naton nga nagupod diri sa aton nga pangalagad. Standby ka mo alas 6 impunto sa aton nga Santo Rosario, ag alas 6 media nga aton nga Church in Action. Sa pangalan na lang sa aton ginahapo na. Actually kay dapat nag-inom ko na isang tubig nagdidiretso Anyway, sige patawayan ko na dahil lang gida mga kalagad Sa pangalan sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman, aton nga pinalangga Jose Cardinal Advincula Jr. DD, Archbishop of Capiz. Sa aton nga managing kag social action director, Reverend Father Mark Granflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton station manager, Reverend Father Virgilio Serrano Jr., assistant station manager Reverend Father Brian Clinton Jocampo. Sa pangalan sa aton research and program head Alagad May Durias, aton chief of reporters Alagad Apple Queen Labrador, aton yung mga technical director Alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora. Sa aton nga partner technical subong hapon Alagad Maria Jean Lorraine Balgos, kaupod ka Alagad Ian Dapolasa. Nanging kaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman si Alagad Real de la Rosa nga nagasili. Hindi importante kung gamay ka o kung dako. Basta sa masakit ikaw gilamang mapaylayo, kag basta yung pagtuo hantop gid sa makaako. Mayong hapon, kag God bless Pilipinas. Kasak Special Coverage.
Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyo mahibaluan sa nagakainabo sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga porsa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 KTR FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa mga pinalangga nga tagpalamati sang 88.1 KTR FM, kag sa kutob malabutan sini nga pagwaragwag. Ini isa lamang ka emergency broadcast agud madulong sa kahanginan